edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Hunyo 15 tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Tag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Konsihal sa Banwasang Moises Padilla nga may kaso nga paghimulos nagsungka sa otoridad. Kaso sang dengue sa Bacolod nagsaka na sa 184. Sa balita national, SUV driver nga suspect sa hit and run sa may Mandaluyong nagsungka. In-person classes madayon in kaso gid man nga magsaka sa level 2 ang alert status. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga Mayong gabi sa mga kaksyon namon and welcome na sa itong sining Facebook live streaming mga kaksyon via Facebook live. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo sa mga greetings kag komento sa comment section and later on aton sining basahon hatagal atensyon ang inyo sining mga mensahe. And we are live as well action an sa among sitag sa mga Facebook pages. I-search lang nila Action and Defensor Lisay kag Action Dale Salazar. Nag-change ka na Action ang Defensor pa lang. Action and Defensor pa lang. Nga wala mo ginislan. Kabudlay kong page. Kabudlay anon kung agad-agad mo siya bala ilisan. Do ka damo sa mga proseso. It takes time. Yes, Action time. Dale. Yes. Sige. By the way, sa mga ka-action gali naton, isa iya ka report no from the National. Ang Bacolod City kag Negros Occidental nagapabiling kita alert level 1 up to June 30. Bilog nga Negros Occidental Actionan. Action Dale may ara sang sang ginpagwa nga statement ang aton iyang Negros Occidental government ang Pontevedra kag ang Cadiz ini duha ka mga LGU nadugang ni sila sa alert level 1. Ginabasa ko pa diho. Ang Negros Occidental nga sa karon nagapabilin niya or ang mga lugar sa Negros Occidental nga nagapabilin for alert level 2 may amo na lamang ang syudad sang La Carlota, Sagay kag Victorias. Sa Banwa naman Ibi Magalona kag San Enrique, Subong man Candoni kag Pulo Pandan. Action na Dale. Sa dugang mga information regarding sa alert level system nga igapatuman sa masulod nga 15 dias, visit nyo lang nga dagadagay ang Action na Bacolod Facebook page ang aton sining mga government Facebook pages. Standby para sa mga balita lokal. sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 8 kagkaron sa detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Nagsungka sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo ang isa ka re-elected councilor sa may Banwasang Moises Padilla nga may kaso nga pagpanghimulos sa kahapon nga daw Hunyo 14.
Ang konsehal ang nagaedad sang 46 anyos ang nagapangatubang sa kaso nga rape kag 5 counts ng act of lasciviousness. Ang warrant of arrest sa kaso nga rape ang ginapapanaog sa Oktubre 15 tuig 2021 ni Acting Presiding Judge Eric Anthony Atiniao Dompilo sang Regional Trial Court Branch 64. Wala sang piyansa nga gintala na ang korte para sa temporaryo nga kailwayan sang konsehal sa kaso nga rape. Samtang ang warrant of arrest naman sa kaso nga 5 counts ng acts of lasciviousness ang ginpapanaog ni Presiding Judge Maria Lynette Salhayo Sabio sa Municipal Circuit Trial Court sa may Isabela Moises Padilla nagligad nga Desyembre 2 tuig 2021. Ang kaso may angot sa reklamo sing saka 18 anyos nga babae matapos ginaligara ginhimuslan sang konsehal sang madamo nga beses sumugod bulan sa Enero tubtob Abril at tinalikdan nga 2021 na. Ang konsehal ang preso karon sa may custodial facility sa Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental. Sa iban nga balita lokal, posible sa bulan sang Agosto 2022 mag-ooperate na ang Cabancalan City Animal Hospital. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, sa ilagin permahan nga Memorandum of Agreement, ini ang kabahin sang Provincial Animal Learning Hospital nga nabase sa Panad Park and Stadium kag ginakabig nga Extension Hospital ang sa Cabancalan. Dugang pa ni Decena para sa technical supervision, dumalahan ini sang PVO samtang ang lokal nga panguluhan sa sulod sang Cabancalan amo naman ang para sa maintenance kag repair kag pagbayad sa mga electric kag water bills. Suno kay Decena may ordinansa nga ginbasihan para sa balayran sa serbisyo sang hospital. Palayag pa sini nga kung income ang paghambalan, 60% ang hawiran sang LGU, samtang 40% naman ang irimit sa probinsya. Nahibaluan nga 3.5 milyones tubtob 5 milyones pesos ang budget sa pagpatukod sa one-story animal hospital kag nagdugang sang 500 pesos ang PVO para sa mga equipments. Sa dugang pang balita lokal, wala pa sa may nabat nga reklamo ang Department of Labor and Employment kon Dole Region 6 halin sa ginpatuman ng Wage Order number 26 sa sadtong Hunyo 6 tuig 2022. Ginpahag ni Dole Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez nga makabig nga premature pa ang mando para may baluan na kun bala ang mga employers ang nagalapas o kun wala bago ng iban nga empleyado wala pa man makabaton sa sweldo. Ginpahag ni Rodriguez nga mahimo sa unang semana sang Hulyo magabisita ang Inspection Authority kag Labor Inspector sa mga establishmento kag maga-monitor sa pagpatuman sang wage increase. Nagsaka sa 184 ang kaso sang dengue sa syudad sang Bacolod kag nagapabilin sa 4 ang patay halin Enero tubtob Hunyo 4, 2022. Sa pinakauli nga datos ngin pagwa sa Bacolod City Health Office, ini ang 129.3% nga mas mataas kumparar sa 82 ka mga kaso tinalikdan nga tuig. Sa parehas man nga panahon kag may duwa ka mga napatay. Nanguna ang barangay Tangob kag Estefania sa may pinakadamo nga kaso nga may tig 20, ang Singka nga may 18, Mandalagan nga may 14, Mansilingan nga may 13, kag ikalima ang Granada nga may 12. Yara naman sa kaanong tubtub ikanapulo ang nga pwesto ang barangay Alhisum ag Villamonte, Takuling, Banago kag Kabug. Suno kay Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, sa bahin sa nga barangay, nagabutang sila sang larvicide sa mga kalog nga posible pabugaran sa mga lamok. Suno pa sa kapitan, padayon man ang ila lapnagon nga information kag education campaign batok sa dengue. Nag-ano kita larvicide sa mga stagnant waters, may fogging operations and may cleanup drive. Kaya pagpahibalo sa atin na pumuluyo on how to prevent dengue. It can be in mga campaign, people's participation and information campaigns. Yeah. Ang kabahin sang pagpahayag sang Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Sa dugang pang balita lokal, ginpahag ni Silay City Mayor-elect Judith Galiago nga ang ginakabalakaan nga pagnubo sa Internal Revenue Allotment o kun IRA ang sasaya gintalakay sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson kadungan siya sini nga pag-courtesy call. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahag ni Galiago nga ginatagan sang pagtamod sang gobernadora ang IRA bangod sang dako nga papel sini sa pagpalakad sang lokal nga gobyerno. Sa piyak kabahin, ginplaster man ni Galiago ang mga tutukan sini nga mga programa sa may syudad sang Silay, partikular na sa ikayong lawas sang
sangkada sila noon kag ang pagpaayuman sa mga dalanon ilabi na sa nabukid nga bahin sang syudad. Pila sa programa among pagbutang sang help desk sa hospital nga mag-operate sa 24 oras agud mag-akomodar sa mga pasyente nga wala sing kasarang sa bayaran sa hospital kag kulang ang inog bakal sang bulong. Sa mga dalanon naman i-develop ang mga lugar nga hindi makaguba sa dunang manggad sa tuyo nga mapabakod pa ang turismo sa syudad sang Silay. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Councilor Ana Marie Palermo nga magabalik kini sa normal nga pagpangabuhi kag padayonon ang pagpraktis ang abogasiya. Ini matapos magatakop na ang iya termino bilang konsehal matapos ang 9 ka tuig. Ini ang ikaduwa nga tion nga natapos ni Palermo ang 2 ka termino bilang councilor ukon na 18 tanan ka tuig sa pagserbisyo. Suno sa konsehal, nangin hangkat pero worthwhile kag interesting ang iya nangin journey sa pagkakonsehal. Hindi malipatan sang konsehal ang pagserbisyo sini bilang pinakauna nga babae nga city legal officer sa 1995 sa idalom sang Leonardia administration. Ginpayag man ni Palermo nga nagapasalamat man ini sa 4 ka mga alkalde nga iya nakatrabaho sa idalom sang Leonardia administration, Verde Flor administration, Valdez administration kag Puente Villa administration. Nagpasalamat man si Palermo sa mahal nga makaako kag sa mga pumuluyo sang syudad, ilabi na ang mga nagsuporta sa iya. I was able to serve 4 mayors actually, no? Mayor Bing, Mayor Verde Flor, Mayor Joy Valdez, Mayor Monico, and then so kay Mayor Ping again, no? And well, it's been a challenging yet worthwhile, interesting journey for me. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Ana Marie Palermo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. D3 Biofood Supplement mga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit. And we are back mga ka-aksyon sa atong sining pagpangalagad online. Balikan natin ang atong sining comment section sa atong sining Facebook Live. Good evening lang kay Madam Verhi Olpinda. Good evening Action Dale. Kay Action Inday Ann. Verhi, good yan. Ano? Vergi? Vergi. Wala ko nakita ang Action. Nakantiparan ako Always nag-monitor from Celine Homes. More power and God bless you both. Madaming salamat sa Olpinda family. Vergi S. Olpinda. Ara. Wala kompleto. Kay Madam Inday Blaza, mayong gabi man dira sa inyo. Yes, iban pa natin yung mga ka-action nga nag-monitor sa subong gabi sa kay nakatukam action na. O gani man. So dyan, paglanto ko sa TikTok daw, munot mo nag-view as. Kaya Tia Kimeri man nga nag-monitor from Morsha, good evening. Kay Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi man. Si Asis Sirin, magbasa ni? Or Asis Serin? Gonzales. Mayong gabi Action Ann and Dale watching live here in Uton, Iloilo. Ang Uton bala do medyo na bukid na ni siya nga area ata. Yes, damo da prutas Action Ann. Like mga sandia. Nag-send sa 75 stars. Wow. Thank you so much. Salamat, Pwede Gid. sa ako. Gapier si mo Hindi sa Action Radio tani nga Gapier si mo. Kung balik si mo page be? Wala eh. Wala mo sa ako. Wala na siya. Kahit siyempre, sa Action Radio sa nga page. Dito pag-alalisay, no? Ag-istoryahan na. Yeah. Sa kay...
Ma'am Josephine Lacson, good evening. Saya ko nung nga bana si Sir Rodolfo Lacson. Thanks. Sige, mayong gabi dira sa inyo, sir, and ma'am, family Lacson. Kung diin sila nga area ni San Bacolod, basta naga-monitor sila. Salamat, Yes, sa mga Gid. kaksyon natin action, remind lang please state your address or location kung nadiin ka mga area sa Bacolod or Negros Occidental para more specific ang aton sininga greetings aksyonan. But if you want privacy, pwede man Banwasang Murcia, Ciudad Sang Bago, Banwasang San Enrique, kung diin ka mo dira, basta hindi lang exact location, kaya basta conscious lablaw. Sila sining privacy aksyonan. Yes. So mas mayo na nga hindi siya general, no, or specific ang inyo Dumagutod, taglig nga duwa, location. dil no. Ganalang mo taran kung yung tsura, tadi nga duwa. Pili ko something para aksyonan. Ganyan mo ko ganito, magutod, tadi nga duwa. Si Okay. Sir Ray Flores Baryoga, good evening man. May nakapag-monitor sa may Pandanon DSB. Oo, Salamat, hanapin sa Gid. lighting section Gani. Gagwagid ang aton nga matutuod niya kolor. Sana all matutod ng kolor. Sige, padayon lang sa pag-comment sa inyo sining nga mga komento and sa mga upcoming natin nga mga activities action in line sa aton sining nga pagsaulog, sa aton sining nga anniversary, amo na dapat nga bantayan sa aton sining mga ka-action kung ano naman nga mga pakulo programa, aktibidad, mga pahampang, entertainment, kag papremyo ang igadalong sa inyo sa Action Radio Bacolod. So stay tuned we still have 2 months more or less action sa pag-prepare sa aton sining upcoming anniversary. Action day sa may alihis sila gali, si Ma'am Josephine Lacson. Madam, din ka sa alihis, dala ko sa roadside to, madam, kasi tupad balay. Si Ma'am Josephine Lacson, apelyido sa mga manggaran. Sana pati all. joke lang. Sige, Ma'am Josephine, din ka sa alihis, dala kami madam, Amaw sa bara may ka unhan gina, sa hindi ulit- pag isugid. Sure. Ay, joke lang. Ay, no, ganyan. Kasi ako gusto lang yan ni Miss. Ma'am Ma'am Josephine, kung gusto niya lang basi mangilalam sa siyo. Sana all. Malay mo, Si Sir- padala ko na Ma'am Josephine Sudan. Yeah. Takway nga adobo. Naglain pang istorya. Takway nga balato. Ano? Balatong adobo. Huwag nga balatong. Lacson, oy dira siya sa may Katilingban, from Katilingban. Sa may likod bongbong saksyonan, ara dira ang sa area sang alihis. Sige, salamat gid kay Madam Josephine Lacson. Nasa dyan ko sang takway nga balatong. Go na. Sakay Sir Ray, tuhaw tinusan mayong gabi. Kag salamat man sa pag-monitor. Si Sir Ray Flores Baryoga, gatoy-utoy man kanlaw. Laban lang, sir, eh. Oo. Nabagulo ko pati video, sorry Dale. Takway na. At kakadrid-drid so, pasang yung pagambal nga takway nga balatong. Takway nga balatong. Adobo nga takway, kag adobo nga balatong. Oh yes, Action Dale. Baka naman. Baka naman. Sige. Ano na? Ara, Una sige. ako, sa kuno kong diin siya kay mapadala siya rambutan. Oh, sana all. Pwede diretso na lang, di sa Action Radio. Isa na lang. Ay, sana lang kayo. Standby sa mga balita national. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga GTX 500 capsule mga ka-aksyon. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, Action Radio Philippines Standard Time las 6:25. Kagkaron sa detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nagsungka na sa kapulisan ang drivers ng SUV nga imbolbado sa hit and run incident sa mga syudad sang Mandaluyong. Sa press conference sa subong adlaw Miyerkules, nagpangayo sang pasaylo ang suspect nga si Jose Antonio San Vicente, ang driver kag rehistrado nga tag-iya sang salakyan sa security guard si Christian Joseph Floralde. Nakagwa na sa ospital ang biktima apang nagabatsyag pa sang sakit sa pila ka parte sang iya nga lawas. Una nagpahayag si Floralde nga nagalaw mening nga magsungka ang driver kag atubangon ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Ginpahayag sang Department of Education kun DepEd nga magapadayon ng face-to-face classes sa masunod nga academic year sa piyak nga ang alert status sa pila ka lugar ang posibilidad nga isaka sa alert level 2. Ginpahayag ni DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma nga kung basihan ng protocol, nagapabilin nga safe ang face-to-face classes sa mga lugar nga ginpaidalom sa alert level 1 kag 2. Apang kung ipasaka sa alert level 3, mahimo nga suspendihon gilayon ang in-person classes. Sanay baluan, nagapabilin sa alert level 1 tubtub subong adlaw ang National Capital Region kag madamo nga lugar sa Pilipinas. Sa dugang pang balita national, ginalantaw sa Department of Health o DOH ang posibilidad nga pagsaka sang severe kag critical nga COVID-19 cases sa bulan sang Agosto. Ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa karon nagapabilin nga stable pa ang severe kag critical cases sa Pilipinas kag hindi man overwhelmed ang mga hospital. Suno kay Vergere ang projection sang DOH nga ginaangon sa manubo nga turnout sang mga nagapa-booster shots sa batok sa COVID-19. Una na ginpahag ni Vergere nga importante nga mapabilin ang manubuang kaso sang severe kag critical kasunod nga naobserbahan na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 virus sa pungsod. Na-detect ang dugang 16 ka mas makalalaton nga Omicron sa variants sa BA.5 kag BA 2.12.1 sa Pilipinas. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, base sa pinakaulihing nga sequencing, may 6 ka bagong nga kaso sa BA.5 kag napulo ka man o kung napulo naman ka bagong nga kaso sa BA 2.12.1. Sa BA.5 cases, 2 ang gikan sa National Capital Region, tig-isa ang gikan sa Cagayan Valley, Western Visayas, Northern Mindanao, kag isa ka address ang gina-verify pa. Samtang sa BA 2.12.1 cases naman, 4 ang halin sa NCR, 2 ang sa Calabarzon, kag tig-isa sa Cagayan Valley, Bicol Region, Western Visayas, kag isa ka returning overseas Filipino. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:28. Ngayon na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 15 tuig 2022. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio.